Sa number 5, Babayi gintiro sa iya ka-long distance relationship sa atubang sa BCGC. Pilaso ng isa ka babayi matapos gintiro sa iya long distance lover sa isa ka restaurant sa atubang sa Bacolod City Government Center sa Dalan Circumferential, Barangay Villamonte sa Bacolod City, mga alas 11 sang gabi, Sabado, Hunyo 27. Nakaangkon sang igo sang bala sa tiyan ang biktima na si alias Queen, taga Barangay Oringao sa Cabancalan City. Samtang ang suspect amo si alias Ice, taga Cabancalan man, kag amo ang LDR nga amigo ni Queen. Nagwa sa investigasyon nga nagakaon sa restaurant si Queen upod ang iya lalaki nga abyan sa nag-abot ang suspect kag nagpamangkot kung migo niya ang lalaki. Ginbutong sa suspect si Queen papalayo sa lugar kag gintiro ang upod sang biktima. Ugaling wala ini maigo. Matapos sini gintiro sang suspect si Queen sang makaduha ka beses. Gindala sa ospital ang biktima samtang nagpatigayon sang operation ang kapulisan.